Ginatahag sa Schools Division of Iloilo nga hindi mandatory policy sa Department of Education ang pagpagamit ng transparent bag sa mga estudyante. Ikaangot sa nakitan sa duha ka mga eskwelahan sa Tigbawan kung sa diin nagagamit na sang amunga sa isang bag ang ilang mga estudyante. Sa interview sang Bombo Radio kay Lionel Salvilla, ang spokesperson sa Schools Division of Iloilo, iya ginpahayag nga antes magpatuman sang amunga policy ang isa ka eskwelahan, kinahanglan ana ini mag-agi sa konsultasyon. Pahayag pa sini nga kinahanglan man ang rekomendasyon halin sa mga stakeholders, lakip na mga ginikanan sa mga estudyante. Suno kay Salvilla, ginasuportahan sang Schools Division of Iloilo ang mga eskwelahan nga nagapatuman sang among safety measure bangod wala ini suno sa ila nagalapas sa mga kinamatarong sa mga estudyante, lakip na ang ila safety kag privacy. Apang ginpahayag man niya nga kun may mga estudyante nga hindi makasarang magbakal o kung maka-provide sang transparent nga bag, kinahanglan mangita ang eskwelahan sang alternatibo nga paagi agod hindi maapektuhan sila sang mga policy. Lakip na diri ang paggamit sang transparent envelopes nga mahimo ihatag sa mga estudyante nga wala sang kapasidad nga makabakal sang transparent nga bag. Sa duduha ka school sa Tigbawan, no, ang naka-implementar na sini. They started implementing the procedure, the policy, I think the last week bala. No, kag at eventually ibutang na nila sa ilang nga school handbook, pero gina-emphasize man tong voluntary siya. Kung hindi hindi kay masarangan no nga maka-provide sang transparent bag or transparent nga container para sudlan sang mga gamit sa aton nga mga estudyante. Kung ano yung available, amo lang na yung gamiton, no? But we will still implement, the school will still implement the necessary or ang regular naton nga mga procedures to ensure the safety and security of our learners. Si Schools Division of Iloilo spokesperson Lionel Salvilla.